Mga kapugsa sa kaangot niya, balita mas sobre 150 kakandidato sa eleksyon sa probinsya sa Negros Occidental. Ginpadalaan sang show cause order sang COMELEC bangod sa premature campaigning. Nakatutok, Aileen Pedreso. Ginatutukan karon sang Negros Occidental Provincial COMELEC ang sahi isang pagpangampanya sa mga mapadalagan para sa Barangay SK Elections 2023. Ini patapos naglabot na sa 150 kakandidato sa Barangay SK Elections ang ginpadalaan sang show cause order. Nagpaandam ang talatapan sa mga kandidato nga likawan ang pagpanuhol o kung anuman nga sahi isang pagpamakal sang boto. Hindi ka mo magbalik dyan sa inyong boto because vote selling is also an election offense. We are ramping up our efforts to minimize the pagdadakpon madakpan. Sa adlaw sang eleksyon, ginapanumdum sa mga botante nga magboto sang temprano kag pangitaon ng precinct number sa bulig sa precinct finder nga makita mismo sa website sang COMELEC. If you want to know dili mo presinto, pag dili nga eskwelahan, nasa mga QR code na. Samtang umpisa sa October 27, iga-deploy na ang mga militar kag kapulisan sa probinsya. Kumpiyansa naman si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga sa bulig sang otoridad mangin malinong ang eleksyon. I'm confident that the Negrenses understand that more important is that it is a credible and peaceful election. Upod Kerwal Bangoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.